Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapis syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ini mabatian halin las 8:30 sang gabi tugtog las 10 sang gabi. Oras sa Pilipinas, 42 minutos na nakaligad sa alas 8. Good evening friends, good evening sa ato mga listeners kag mga viewers. Mayong gabi, Banwa. Kamusta na kamo tanan? Welcome sa Iloilo Newsline. Dere sa programa Iloilo Night Watch. Update ninyo kami sa pagpangalagad humalin subong oras tubtob las 10 agod sa pagdala sa mga impormasyon, mga balita, mga natipon sa aton nga mga correspondent naghalin sa nagalinlain nga mga lugar. Palihog like, share kag follow sa amon nga Facebook page Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline kag palihog subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Sa aton nga mga listeners kag mga viewers, may madamo kita nga mga balita nga natipon. Standby lang. Tayo unahon nato na yan check ang pag-asa para hibaluon ta kung kumusta ang sitwasyon sang panahon sa syudad kag probinsya sang Iloilo, bilog nga Western Visayas. Adamo nga informasyon ang dala sa aton nga mga reporters. Aton nini karon hatagan sang pagtamod ang ilang nga mga natipon nga mga reports. Sa mga kauturan naton sa mga Ilonggo, mga Pinoy nga yara sa iban nga pungsod, kumusta na kamutanan? Mga kauturan tamaan nga yara sa kabukiran, kadagatan, kagara ibanda sa manang mga nagahilay-hilay na pag-ulang tapos panyapon, kumusta naman kamo? Search lang ang Facebook page sang Iloilo Newsline. Liog lang search ang Facebook page sang Iloilo Newsline para nga ma-update kamo sa mga nagakalahinabo. Kaya subscribe palihog sa YouTube channel sang Iloilo Newsline. Kaya kung mayara nga mga insidente o kung aksidente, insigida nga inyo mahabalan, paagi diri sa amon nga pagwaragwag. So stay tuned. Tutok na, tutok. Ay may mga madamo-damo nga mga balita nga aton ipalabot sa inyo sa subong nga gabi. Standby yan ay sa atong mga listeners, standby sa atong mga viewers, palihog man standby sa aton nga pag-asa Iloilo. Iloilo Newsline, weather update. Yara sa atong linya si John Michael Jongon. John, mayong gabi. Si Johnny Diaz, upod mo sa Iloilo Newsline. Hello? Ano to? Ay, okay. Dan? Hello?
Go ahead dyan. Hello? Hello dyan? Go ahead, go ahead. Yes sir, may gabi sa tanan nga tayong palamatay. Kasi pinakauling update sa sininga daw August 3, 2021. Sa subong ang kapagat, ako ng Southwest Mundo nang pala nag-apekto sa hapon, may ragadan sa LPA, kaya Batanes, and sa subong ko ay sa isang epekto sa sunding isang pungsod kag 48 hours kasi ko pagkatuan na sa northern boundary sa Visayas ay magtugtog sa magalumo na kagulan kag transistor na sininga bagat. Ang instruction Visayas sa serangan tugtog babas ko gikan na bagat na nakatundan mix sa tugtubalod nga kadagatan. Temperatura sa 26 to 32 degrees Celsius. At daw nag-stress ng kasisigmon mo sila kalasing ko tantay 9 ko sa agam. Ito na sa page Oo. Diyan, why makita sang weather disturbance o kung mayara na nakasulod sa par? Naging number ko kay LPA kita na pabantayan 580 kilometers northeast ang 8 bayat Batanes. Oo. Pero directly mapiktuhan kita diri sa Western Visayas? Directly? Oo. Daw hindi kita mapiktuhan. Yes sir, malayo na sa Sahara, nasa sa northern boundary sa parcel. Oo. So, boss, okay ang aton nga weather diri sa Western Visayas? Sir, sa kita sa pero may mga chances sa mga actually mga plan kay sa mga baga. Okay. John Michael Jongon, sir, madamo nga salamat. Welcome sir, kagming gabi. Mayong gabi. Iloilo Newsline Weather Update. Sa aton nga mga headlines, probinsya sang Guimaras, duha na katuig nga nagahulat nga mahatagan sa nga kasolbaran kung sa diin ang diferensya may kangtanan sa natabo nga trahedya sang Agosto 3, 2019 sa kalalawran sang Iloilo nga nalunod ang 3 ka mga pambots nga nagresulta sa 31 ka mga nagkalamatay. Untat biyahe sa mga transport groups. Untat biyahe sa mga transport groups sa syudad sang Iloilo, madayon sa Agosto 8, Domingo nga adlaw. Sa dugang pagid nga balita, Guimaras Vice Governor John Edward Gando nagpabalo sa mga Guimaras noon kung wala malang sa importante nga kadtuan sa Domingo dapat magapabilin na lang sa balay. ICPO, Mobile Patrol, naghingyo sang bulig sa mga transport groups nga mag-report sa mga masumala nga mga aksidente kag insidente sa mga dalanon agod sa madasig nga pagresponde sa mga pulis. Delta variant sa Pilipinas naglabot na sa 216 ang na-infect. Kag siyam ang patay, 190 ang nag-ayo, 17 ang active nga mga kaso. World Health Organization nagpanugyan sa Pilipinas nga magpreparar sang dugang nga supply sang oxygen para sa posible nga surge sang Delta variant. 50 minutos na nakaligad sa alas 8 sa dugang pagigid nga balita. Turismo sa Nueva Valencia, Guimaras. Ginasigahom ni Mayor Emmanuel Galila nga makabawi sa madali nga panahon kung magnormal na ang sitwasyon. Ilegal nga nagapangisda sa San Dionisio, dakop sa mga pulis. 38 nga kalibre sang pusil gin-turn over sa Badyangan Police.
Kag IPPO naghakot sang awards sa 26 Police Community Relation Month. Samtang presyo sang baboy sa probinsya sang Antique, nagnubo ang pamakal sang mga negosyante. Reynold Peña, isa sa 3 ka mga ginatudlo nga suspect sa pag-hold up sa empleyada sang JNT Express sa Pototan nga nagtaban sang 1.7 million pesos. Nakapiyansa na sang 90 mil pesos sa kaso nga robbery with force and intimidation. Base kay Police Major Seriaco Esquelarga. Kag may ara man kita karon nga COVID updates sa Western Visayas, Philippines, kag worldwide. Nagpilit. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Gusto nyo magbakal sang preska nga isda? Kadto kamo sa Crossing Pacho, Duanyas, Iloilo. Nagabaligya sang preska nga mga isda ang mag-asawa nga Sanday Digol kag Nejema. Kung may okasyon kamo, pwede gid kamo makapangabay sa ilang nga lutuan kamo, kay maayo gid magluto ang mag-asawa. Kag kung gusto nyo man magbakas ang itlog, kadto kamo sa Egger Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. May telephone number 523-0039. Ang itlog sa Egger Farm, preska kag barato. Ang Egger Farm ginapanagiyaan ng Day William kag Josie Lagman. Pwede man makatawag sa 0947-856-4729. 53 minutos na nakaligad sa alas 8. Sa mga nagahiwat sang kadlawan, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Sa mga nagahiwat sang kadlawan, happy birthday. Sa magahiwat pa lang, advance happy birthday. To you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday sa inyong nga tanan. Good evening kay Tito Marin, Karam Estember, Leslie Londonio, John Sapio, kay Leo Cilia Oliera, kag kay Serge Chavez. Diraman kay Kagawad Timay, na? Salamat na kag sa pamilya niya. Kay Kagawad Biti Talavera, kay Kagawad Milani Kabalunga, Gawad Amin Kabalunga, mayong gabi sa inyong tanan. Naka-standby karon sa linya ang presidente sang Iklahuda, Iloilo City Loop Alliance of Jeepney Operators and Drivers Association, Mr. Raimundo Boyet Parcon.
kay kaina nagmeeting sila upod sa iya nga mga miyembro. Ginistorya to kung mapasugot sila sa hingyo ni Mayor Jerry Triñas nga magahiwat sang untat biyahe isa kadlaw. Domingo, Agosto 8. Mr. Raimundo Buyet Parcon, sir. Mayong gabi. Live kita sa Iloilo Newsline. Mayong gabi, sir. Pero dyan, may gabi. Oo. Sir, kumusta ang aton nga sinapol gina meeting ninyo sa inyong mga miyembro? Dyan kayo no, natapos ang meeting natin kina mga 5 o'clock, no? Kag dito na grabe itong discussion natin kayo na sa aton sinidiri nga mga chapter association na chapter president natin. Ang ungod sining by Sunday, hindi pwede makabiyahe. Kag totally kami guro dyan nga hindi makabiyahe, no? Sa sila sing Iloilo. Oo. Dyan ang pinakamin nga problem na mong kina regarding sa mong sinidiri nga mga pagkaon sa drivers namon, kag ang driver namon na hindi makabiyahe dyan. Oo. So, amo nang inyo nga ginakabalakan. Hello dyan. Amo nang inyo nga ginakabalakan. Correct yan. Ang amon sinidiri dyan nga kinakabalakan tungod nga ang amon driver hindi namon masuportahan, no? Kaya iti ang drivers namon nga nagabiyahe sa adlaw-adlaw nga tanan, among ina ang driver nga kung hindi kabiyahe, hindi makakaon ang iya nga pamilya dyan. Oo. Why abi kamo nakahingyo sa city government sa nga ayuda o Hello dyan. support? Hindi ko Subong. Hello. Subong, okay lang. Mabatian mo na ko. Hello. Subong, mabatian mo ko yet. Hello. Subong. Kay nag-ulan eh. Baskog ulan, subong. Hello. Oo. Baskog ulan, subong. Baskog. Kita dyan. Oo. Subong, batian mo na ko. Hello. Hello. Mr. Parcon. Hello, sir. Hello, sir. Batian mo na ko. Hello dyan. Subong, batian mo ko. Golpi Hello. lang. Liyo ko no, pick up na eh. No? Kay, iridaya lang kung ano, gidman. I-check na yun, no? Kay golpi lang, nagbundak ang ulan, no? Dire sa syudad sa Iloilo. So, apektado ang signal sa mga telcos, no? Amo ni nga napalid kanami sang signal, golpi lang nagliwat ay bangod nga golpi nagbundak ang ulan sa syudad sang Iloilo. Okay? Balikan ta? Oo. Balikan ta. Si Mr. Raimundo Buyet Parcon. Pasensya kay nagbundak Hello ang ulan. dyan. Subong batian mo na ko? Sige. Okay, nagbundak ang ulan. Oo. Oo. So, may ayuda nga giningyo ka mo sa city government? Correct yan. Kaina noon gintagon kita sa city government nga may ara nga ayuda sa aton sining mga drivers, no? Kainan kakuha kita dito sa may Haro Gym sa nga pulo ka sako nga bugas plus 4 ka karton nga dilata. Ti dyan, imagine mo aton nga member, aton nga chapter association is 15 chapter association ni, no? Te kaina divide naton kulang katama ining pulo ka sako, no? Kaina gintagaan naton sa pagdatag isa ka sako nga bugas among ini nga aton mga chapter association may kulang pa dyan nga mga 5 ka sako nga bugas, no? Kaina gintawag naton nga treasurer kay ti kung base pa man lang nga may ara pa pundo nga itlawda nga para bakal namon sa bugas kinadyan kaya bala naton ni by Friday kaya po iba naton nga mga ruta dyan solve nila mga problema pero ang problema dyan sa bala natin hindi pakigli-solve, no? Kaya ti ang isa kasako nga bugas nina sa mga chapter naton association sa pag-divide sa ilang mga drivers. Kita yung drivers natin na chapter na sobra 100 ka drivers, no? Meron nga 200 kita. Ang pinakagamay dyan nga mga drivers natin sa aton nga mga grupo dira sa kada ruta, 50 ka driver. So dyan, paano karon kung mga isa kagatos, 2 kagatos sa iyang membro, hindi na matatapan na iyang membro, sino nga pulo ka, isa kasako nga bugas, naging divide naton sa aton sino mga chapter. Correct. Amon na dyan galing hambal ko sila kaina, sa amon sino nga meeting, na sining ko, na hulaton naton ang Domingo nga adlaw, na mag-untat ang aton sinidiri nga mga driver, na kung hindi makabiyahe, hindi makapakaon sa isang nga pamilya.
Oo. Inadyan kay na to nag-okay to atong mga chapter president, kay piliyo nila, no, ang ila driver nga nagabiyahe, na bisan i-secure kita, bisan Oo. hindi pwede makabiyahe, tani ang aton nga mga drivers, pero dyan tungod na may open kaga tungod nga aton nga mga pumuluyo, nagkakadto sa siyudad sa Iloilo, ginabatas na sa drivers aton bisan paano nga may dalon sila sa ilang pamilya. Oo. Ari pa dyan ang problema namon ang pagsakay sa diesel nato, no? Mga na sakay na, sa aton sinidiri nga pag-meeting kay na, damo ang problema namon. Pero ako nang balkay na, kung sino yung operator nga nagabiyahe nga driver sa adlaw nga tanan, dapat pag-untat sa Domingo nga adlaw, dapat aragin sila mag-support sila sini nga mga drivers, no? Bisan isa nila kadlaw. Plus, dyan nga aton sinig nga suporta, alin nga sa syudad sa Iloilo, yung ginatag sa aton nga mayor, para man sa aton sinigiri nga mga drivers dyan. Oo. So, isama lang ni Kadlaw ang hingyo sa nga mayor sang syudad sa inyo nga transport groups hasta sa mga taxi unit. Sakto na dyan, isa gila kadlaw. Pero hindi pa niya siguro, no, nga isa kadlaw lang. Diba, pag alas 12 sa kagaon, sa pizza 8, mag-declare naman ang syudad naton na another na extension kita. Amon isa na problema na kung dyan, no, nga kaina sa kintalakan, amon nito kaina, na sining nakon, na hindi kita preparahan natin ini. Ining Domingo nga adlaw, makatag kita sa atong mga drivers, nga nagabiyahe sa adlaw ng mga tanan, paano na karon kung mag-extend kita, no? Base another 1 week naman dyan. Amon gani nga kaina, nga sa atong mga operator, kina nga nawagan kita, na kung sino may subscriber ang operator, na kung sino ang operator nga iya nga driver, nga siya, dapat suportahan niya, no? Nga bisan paano gidlang, at least siya dyan, makakaon ng pamilya sa sinigiri nga mga drivers dyan. Oo. So, mas maayo ni at least naklaro mo sa ila sa mga miyembro sa nga iklahuda so sa mga kauturan ta. Base may sulusubra ka mo da. No? Kay kaluluoy man ang aton nga mga transport groups ni nga nagatingwa. Tiyan mo ba kay way mayo pasahero. Kay under kita sa enhanced community quarantine. So, mga 5 kasako ang inyo nga kulang. Dira sa iklahuda. So, kung mayara ka Correct mo, yan. oo, sa mga kauturanta, sa mga tagpalamati, sang Iloilo Newsline, mga viewers, mga listeners, base mayara-ara ka mo, pwede man ka mo makatext sa 0929-254-4135. 0929-254-4135. So, 5 kasako ang kulang sang iklahuda para nga ihatag sa mga miyembro nga makapiyan-piyan sa iya sini nga pamilya kada driver. Sakto na dyan, Bobo, namang yung salamat, no, sa imo dyan, no, kapag panawagan nimo sa pagis mo programa, ito dyan, wala nang kami, no, tibalan nimo, nga nga aton mga drivers, pagis sa aton grupo, sa Clauda, kabisan paano dyan, may isipyo kita, may pandemya kita, wala na kauntat kami sa pagservisyo sa aton pumuluyo, no, kabisan critical, kag aton nga mga drivers, na hindi kita gusto tayo magawa ang ilang tatay, sa ilang pamilya, pero dyan, nagkatingwa ang drivers natin para makakaon ng ilang pamilya, ganun dyan, arag kita atong suporta sa ilang sa mga drivers natin, nga nagabiyahe, sa adlaw-adlaw ko tanan. Wala mo dyan, may ara nga driver, nga bastante man siya, may ara operator niya, may ara man siya nga umasa probinsya, nga sila, pero dyan, nakita na tong mga driver, nga nagabiyahe sa adlaw-adlaw ko tanan, isang delikado dyan, amuin na ang mga driver dyan, ang kung hindi makabiyahe dyan, hindi good makakaon ang ilang siling nga pamilya dyan. Oo. So, sa mga pasahero, nga tuyo nga magkadto pa sa siyudad sa Dominggo nga adlaw, ano ang ipalabot nyo sa ila bilang presidente sang iklahuda? Sila dyan, dyan sa aton sinigri, nagpapasalamat kita sa Iloilo Newsline, sa imong pagpanawagan, na bisan tano, ara ka mo nagasuporta sa amon, sa transport group, no? Na hindi lang siling sa iklauda ang mabuligan ninyo, hindi pati mo sa iban mga transport group, no? Amon dyan sa aton sinigri, mga viewers sa imo, sa Iloilo Newsline, sabay pa natin aton sinigri, nga panawagan kita sa inyong hamiling abulig, kasi nakita man ninyo
ang pagserbisyo ng transport group sa atong sinigiri nga pamuluyo, no? Kag wala kita nga siling na ini nga pandemya subong aton ini pag siling aton nga pagi lang ini para kung ano dira nga makuha naton sinigiri dyan na ini nga pandemya tama ini ka delikado. Pero dyan ara kami sa gihapon nga nagaserbisyo para sa atong pamuluyo. Ganiman kung sino dira may sobra family nga tugituson dira sa subong, no? Pangayo kita sa inyong family nga bulig pagi sa Claudia, pagi sa aton nga Hero News Line, sa Johnny Diaz. Kung kilala o kung ano man dira ang bulig ni sa amon ng mga drivers, ang importante sa nan, pagkaon good ang amon kinanglanon subong. Okay. Mr. Boyet Parcon, sir, madamo nga salamat sa tinion nga ginhatag ni mo diri sa amon sa Iloilo Newsline. Mayong gabi. Salamat yan, kami sa Hero News Line. Thank you very much, God bless you. Thank you so much. Oh. Wala? Why? Naga-bisyo? Dewi, liwat be? Grabe man nga ulan, no? Daw wala na ni buwas nga ulan ba? Erte, bundak sang ulan. More power Iloilo, bringing more to life. 8 minutos na nakaligad sa alas 9. Mayong gabi kay Kagawad Betty Malion Talavera, kay Joy Tamayor Labordo, kag Joseph Franzuela. Ed's Lumber Supply and General Merchandise sa Pasig City. Nagabaligya sa partahan sa balay, hamba kag lumber products. Nagabaligya man sa sinako nga bugas kag uling. Please contact 0908-129-9169 o kon 0939-529-9320. So sa ato nga mga listeners kag mga viewers, so 5 kasako ang kinanglan sang transport group nga makafinance sa baba sang ila nga mga miyembro. Pwede man kamo makatawag di o kung makatext dire sa 0929-254-4135. Kung may sulusubra ka mo dira, no? Kuanin naton bululigan, hapos lang ni, no? Magbinuligay kita. Kay para lang nga makabulig man sila, kay sila nagatapak ng gasolinador, samprino, nga nagalatas sa mga mayor nga dalanon sa syudad para makapamasada nga maka-income kag may dalon man sa ilang nga pamilya. Isama lang ni Kadlaw nung inyo sa mayor nga untat biyahe sa Domingo. So sa mga kauturan ta nga may plano pa nga magkadto sa syudad, pahimunong na lang kamo anay kay basi magwanto-wanto kamo o kunwo katon sa syudad kay wala sang di pasahero nga salakyan. Load Lift Trading and Services, isa ka construction firm nga nagapang-obra sa mga building, kapareho sa mansyon kag mga balay. Nagadesign man sila sa mga balay depende sa inyo nga budget. Ang ila opisina ara sa Block 5, Phase M, Francisco Msgeo, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kung parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarkets sa Luzon area, ilabi na sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6336 o kung pwede man mag-email sa maria_rosem@yahoo.com. Minutos na nakaligad sa alas 9. Padayon ang pagbundak sang ulan, padayon man ang aton pagdala sa mga issues. Stay put lang diri sa Iloilo Newsline, feedback lang kamo kung utod-utod ang video ta kag audio, lihog lang feedbackan nyo kami dire para nga makorek namon bangod nga naga-broadcast kita pagi sa isa ka network. Kadtuan ta ang natabo sang 2019 sa kadagatan sang Iloilo kag Guimaras.
nga 3 ka mapambots ang ginagyan sang buhawi. No? Sang pugada. Kag nagkalalugdang ini 31 ang mga nagkalamatay. Tubtob subong daw wala maintindihan, wala sang klaro kung sino ang dapat nga mga manabat sa moto nga natabo nga trahedya. Ang inquiry nga ginahambal wala atong madayon. So ginahambal sa nga provincial government pagi kay Vice Governor John Edward Gando nga ipurso nila ini sa House nga kung mahimo padayunon ang inquiry. Kay kung sino ang may diferensya, matadlong kag wala hindi na matabo ang natabo sang Agosto 3, 2019 nga na 31 ang mga nagkalamatay. Yari si Vice Governor Attorney John Edward Gando sa nga probinsya sang Guimaras sa aton na pakigangutan. Nagpatigayon sa legislative inquiry ang Kamara sa pagpauna sa Committee on Transportation ni Congressman Sarmiento, and that was in the last quarter sang 2019, and ang schedule kung tani na after sang legislative inquiry na naka-attend man kita kay si Governor, ipot man kay Congresswoman Maria Lucille Nava, ang next schedule tani sa 2020 nagakad po ang Committee on Transportation diri sa probinsya sa Guimaras agud din mabatian na direktahin sa atong mga survivors ang ilang inagyan. Kag malantaw ang perspektibo kung bala ano ang kahandaan sa aton ng mga ahensya sa gobyerno kapareho sa Philippine Coast Guard sa pagtunde sa mga kapareho sa mga insidente. Unfortunately, nagsulod ang pandemya kag sa subong wala gid makapigayon no ang padayon sa padayon ng inquiry. So amo tong ginalantaw natin nga sa kabagay na ang tinutuyo din actually is to see to it and to look into the readiness and the capacity of our Philippine Coast Guard to fulfill their mandate, no? So pag-secure sang aton nga mga pumuluyo, hindi lamang diri sa Panay, sa Guimaras, Iloilo, nga kadagatan, kundi sa kabugusan nga tungsod, kiti archipelago kita. So ang tinutuyo really is to come up with measures para mapasamyog pagid ang aton ikasangkol sa aton ahensya kag maglantaw kung ano makakakulangan logistics, assets, kag capacity sa aton mga katapos sa ahensya. And secondly, para malantaw gid no surrounding circumstances, ano dala may negligence bala anong kakulangan na ang natabo. Lapit lang sa usaran sa Coast Guard Station, and yet 31 gid ang nabigla nga kabuhi. How much more kung ang hindi nga sitwasyon natabo sa mga open seas naton diri sa tungsod. No? So muling pinutuyo gid sa ining sanggab ko ng investigasyon. Oo. Why na abi naka-follow up ang taga-Marina sa kay Secretary Tugadi kay nabalanta nga sang una nagkadto gidera si Secretary Tugadi para nga maghibalo kag magtan-aw man sang sitwasyon partikularmente nga pag comfort man sa una no sa pamilya sa mga nagkalamatay. Wala na siya ang last na kadto, I think, amo to ang sang ginahaya diri sa aton nga gym ang aton mga kauturan nga nagtalaliwan. And so far, wala na ko sa may libadong komunikasyon particularly, but ang tanan man nga mga ayuda naging promisa nila would suppose nga nakalapot man sa mga natungdan ayuda nga nagaling sa gobyerno sa lokal nga pamahalaan nga pangakuan kag nasyonal nga panguluhan kag halin sa mga private organizations kag mga pilantropo.
Abiyan Johnny. Oh, so ang Marina why na bigin distinguer nyo kung ano nang latest kay 2 years na kita nga hulat-hulat para man tani nga matadlong kung may ara gid man nga sala. May marine inquiry sila naging patigayon, and ang ginayo ko during the legislative inquiry dito sa Kamara na ma-furnish kita, but Oo. why man sa may nakaabot sa aton, we will see. I-check naton sa opisina ni Congresswoman Nava, but during the discussion sa legislative inquiry, ang substance ang ila investigasyon na bangod sa squall, bangod sa pugada, force majeure kunyaan na tabo ay itong sitwasyon, itong insidente. But ang gusto ko gitan nato na mabalaan na dugayan sa pag-responde, no? Oo, ang pag-responde kaya di sa natabo ato abiyan dyan ang sitwasyon kung update kag maayo ang pag-responder sa aton nga katako sa aton katako sa Coast Guard nga ahensya sa Montenegro nga may katungdanan diri, we could have lessened the number of casualties and dyan. Oo, kung preparado sila. So, why man nabi ma-lay down sa taga Marinana at ang mga miyembro sa Philippine Coast Guard na ginistoryahan na binila kagin para man nga mabalaan sa mga gimaras nun nga kung basigla, no, kabay pangula lang sa may matabo nga why sila bi sa nga ginadeploy nga mga personnel dira sa kadagatan samtang nga navigar ang mga vessel. Amo na abiyan dyan amo pa na ang mga bagay nga nami ihibaluon kung nagpadayon ang legislative inquiry. But hopeful ako abiyan dyan nga hindi ato ang katapusan. Correct. Ginasagyakon na ang aton na pagpursige na matapos, may closure ang investigasyon magpadayon. Sige, hon tani abiyan dyan if not this year or antes mag-eleksyon, hopefully, tinuan din natin na bisan matapos ang 2022 elections, magpapatayon din ang legislative inquiry. We will continue to file the resolutions sa unang panlalawigan. Kag tinuan din na matapos ang ining na topiko abiyan dyan agog na matagaan taman sang kasulbaran tunanugid ang mga surrounding circumstances kag for the government to come up with measures malantaw ang ating mga kapasidad sa sining mga ahensya kag agud nga malikawana ang pagliwat sa sinasahi sa insidente abiyan dyan. Oo. So, madumduman ta, inibla Vice 31, tong patay, no? Oo. Kag may ato patong nga nagkalamising. Abo na ni sa ang account abiyan dyan ang 31 niya. So, kabay patani, no? Na dumduman pa sa mga ahensya sa gobyerno ang mga ginpasalig to nila kag matalupangod man nila ang mga taga Gimaras, no? Taga Gimaras kag iban pa nga nagakadto sa Gimaras Yes, we would like to assure ang mga aton nga mga kauturan na naistan na hindi malubong sa limot abiyan dyan magpadayon ini. It's just a matter of time na mapadayon ang legislative inquiry kag makita nato ang litaran ng mga bagay. So amo ni ang aton nga commitment sa aton nga pumuluyo na matagaan ini sa nagakaigo ng aksyon, malantaw o matalutangod sa ating gobyerno ang safety sa ating pumuluyo na nagkapanakayon sa kadagatan. Okay. Nabatian si Guimaras Vice Governor John Edward Gando. So amo ni ang
iya nga pagsaysay nga wala sa gihapon madesisyonan, wala ma-identify kung sino ang may salabton, wala may baluan kung ano ang tasking sang kada isa, partikularmente Coast Guard kag Marina. Di madamo sang pamilya to nagapinanghakroy, nagahulat sang update, kag dugang nga bulig makul mo na dulaan ka mo to sang himata, kapag kulob to sang pambot, ang iban to ato nagautaw-utaw ga kapakapa sa sulod sang kasko sang pambot to, nga ginagyan sang pugada. Tiyang Coast Guard at the time, nagpa-picture-picture pa. Kaya nga, wala sila sang mga tinawo nga naka-standby during pato kay Commander 5. Kulang personnel. Wala sang naka-deploy sa dagat. Dito lang galis las takas. So, amo tong problema. Ngambal ni Vice Governor, malapit lang sa station sang Coast Guard, pero wala sang may nahimo. Mayo lang nga pagpamati kay Captain Arwel Malones, kapitan sa barko, kag kay Cheryl Silauso Malones. Now dira sa Sagay, kag sa ilang mga kabataan, mayong gabi, may-ari ni sila nga Isabel Catering. Base gusto nyo nga magpa-cater dira, magpaluto, kadtuin nyo dang Isabel Catering nga iya ni mag-asawa Captain Roel Malones kag Cheryl Silauso Malones. More power Iloilo, bringing more to life. Kapangita bala kamo sang rehistrado nga veterinarian agod mapacheck upan sang inyong mga kasapatan, mag-consult kamo kay Dr. Ronnie Galia, rehistrado nga veterinarian nga nabase sa San Miguel, Hordan, Guimaras. Handa nga magbaton sa mga client nga nagasagod sa mga ido kag iban pa mga kasapatan. Kung nagamasakit ang inyo ido, dalaan nyo kay Doc Ronnie Galia. May lang pagpamati kay Julian Bautista de Celos, kay Lenny Las Piñas, kay Jose Laison, Nejima Tupas, Rosel Mitch Gabinete, Natalia Valesteros, Manolita Sibonga. Kag palihog, like, share, kag follow sa amon Facebook page, Iloilo Newsline and Guimaras Newsline. Kag palihog man subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Base mayara kamo nga sulusobra sa inyo dira nga pagpangabuhi, no? Di kay nabatian nyo man to nga nagapanawagan ang presidente sang Iklahuda Transport Group. Base bla mabulig-buligan man sila, no? Para may pakaon man sa ila sining nga mga miyembro during sa pag-untat biyahe sa Domingo, no? May kulang to sila mga 5 kasako sang bugas para nga party-partihon nila. Kahit ang operasyon nila bilog nga syudad kag mayara pa sila nga miyembro sa out of town, no? So amo ning ilang nga ginaproblema. May ginata ngayon ang syudad pero kulang. Kahit party-partihon man sa 180 ka mga kabrangayan sa syudad. So base may sulusobra ka mo, palihog lang, text dire sa Iloilo Newsline 0929-254-4135. 0929-254-4135. 25 minutos na nakaligad sa alas 9. Graphics, Innovative Mind, Computechnics, Computer-Aided Services nga namtang sa Barangay Katilingban, Molo, Iloilo City. Sa unan langgid sang Molo Plaza sa tadlong sang opisina sang Bureau of Fire Molo. Ang graphics ginapanagiyan ni Sir Manny Sanoy. Standby sa atong mga listeners. Kayara sa atong linya ang ibalo naton, no? Sa isa sini ka hipi sang ICPO, no? Isa ini ang amo ning mobile patrol, no? Mobile patrol
So i-check ta kay ginatawagan sa aton technical partner si Lieutenant Colonel Jonathan Penuela, no? Si Lieutenant Colonel Jonathan Penuela. Kay gusto ta nga mahibaluan kung ano ini siya ang mobile patrol lain bala ini sa mobile group, no? Nga sang ICPO. So iyara sa atong linya si Police Lieutenant Colonel Jonathan Penuela. Lieutenant Colonel Penuela, sir, mayong gabi, live kita sa Iloilo Newsline. Johnny Diaz, kay si Sweet Don, ang imong upod. Sir, welcome. Hello, sir. Hello, sir. Lieutenant Colonel Penuela, sir. Why sang sulod? Why, liyo ko. Why ka sulod? Hello, sir. Hello, sir. Why? Why sa? Sulod? Why sa sulod? Okay. So, liyo ka biliwat? Ay, utod guro? No? I-check naton. Kay daw ala may gapangita sila force multipliers para mapadasig ang pagresponde sa aton nga mga pulis. No? Gapangita sila sa force multipliers para madasig ang pagresponde nila kung mayara nga aksidente sa dalanon kag kung mayara pagid nga mga krimen nga nagaluntad samtang nga na pamasada ang mga drivers sa syudad sang Iloilo. Okay? Dula. Okay? Kaya grabe ulan, Bim. No? Perting ulan. Basa. Mayong gabi lang kay Auntie Teng, kay Tolando, Lenlen, kag kay Manong Boyboy. Draman, kanday ta Cheryl, kay Toto Tong, kay Bibi, kag kay Toto Child. CL Diaz Poultry Supply nga namtang sa Barangay Bagakay, Cagacienda Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya sang sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok. May ara man ginabaligya nga mga bulong para sa mga kasapatan. Pwede pa kamo makaayo, ilabi na kung alang-alang ang inyo dala nga kwarta, kay mahapo sa storyaon si Cheryl Lucendo Diaz sa mga suki nga nagakuha sang feeds. CL Diaz Poultry Supply. Daw hindi pa makontak ang aton nga resource person kay grabing ulan sa nasilingtan daw hindi mayong signal, no? Daw hindi mayong signal, gadula-dula ang signal. So aton lang ni guro signal mayad-mayad ay palihog lang feedback sa aton nga mga listeners kag mga viewers kung okay ang audio, kung okay ang aton nga video diri sa aton nga pagwaragwag. Base lang nga feedbackan nyo kami kung diin man kamo is plastar nyo kung diin kamo nga lugar para ma-check naton kung mayad ang aton nga signal. Kaya gusto talang mabalaan man, no? Ang importante nga may feedback kita. Ang importante nga mabalaan naton kag kung mayara nga daw pigadong signal ta, ma-improve ta pagid, no? Ma-improve ta pagid kag pangitaan ta sang isa pagid ka telco no? Telephone company para man nga ma-improve pagid ang aton nga signal kun pigado dira sa inyo nga pagtanaw. Okay? Dula ang signal ni Colonel Penuela. Gadula signal ya. Okay na? Okay na? Okay. Sige, tagi audio. Aton technical partner para matagan sang audio ni si Colonel Penuela. Ulat na. Sige, basanay. Mayong gabi kay Marjoy Castiva, Beth Cabana Sanalista, Manolita Sibonga, Alma Cataluna, Tony Bonifacio, Elni Munoz, kay Attorney Joseph Celis. Attorney Jong Siles. Mayo kay sir, healthy sir. Congrats.
Amo ng mayad. Ay Dr. Sonia Galion, ay Dr. Lorele Sirilan, kag sa kay banahon niya, nga doktor man. Mayo lang pagpamati dira sa Iloilo St. Paul's Hospital. Mayo lang ang pagpamati. Iban pa nga mga mensahe. Sige. Mayong gabi man kay Maria Princess Fabunan, kag kay Claire Ann Dizon. Ano sila mga likers sang Gimaras Newsline. Kamo sa mga Gimaras nun, may Gimaras Newsline kamo da. Pwede man kamo dira makapamati direkta dira, no? Pwede man kamo dira makapamati sa Iloilo Newsline. Kag maka-subscribe kamo sa YouTube channel sang Iloilo Newsline. Sa mga listeners ta dira sa Sagwa, kay Sir Nard sa Sotarido na sir, ara nang kaya Iloilo Kisila Nights. Tibuas ang ang bungguan na ito sang San Juan kag Iloilo sa Chesto, no? So ara na sir, naambutang namunda sa Iloilo Newsline. May lang pagpamati man kay Gingging Kanto Sotarido na kag sa iya nga mga kaupdanan nga BED sa WVCST. Thank you so much. Sa tanan-tanan nga mga sources naton, mga contact naton, thank you so much sa inyo nga pagtanaw kag pagpamati diri sa Iloilo Newsline. Salamat gid. Sige. Congratulations man kay Nesty Petesio nga nagdala sa aton sang silver medal sa sa boxing. Boxing na. Oo. Sa women division. Women division. Perde sa kwanto? Japan? Kay Sina. Why ka saler ang iyang nga iyang hook. Kay street pants. By the way, yara na sa atong linya, si Lieutenant Colonel Jonathan Pinwila. Sir, si Johnny Diaz, sir, sa Iloilo Newsline mayong gabi. Hello, sir. Why Japon sulod? Hello, sir. Utod Japon, ang signal niya. Pigado ang signal niya to. Ano man? Sa iya signal o kung sa aton signal? Sa iya to? Gautod dayon? Hindi stable gurong signal to sila. Kaya aton di full bars na kita ang signal ta dire, no? Dito gid man guro kay Lieutenant Colonel Pinwela, sir, kung nagapamati ka ga utod-utod ang signal mo palihog, no? Daw hindi namon ma pick up di ang imo nga tingog, sir. So mo ni ang problema kung pigado ang signal sang smart kag ang globe. Pigado ang signal nila. Kung magpigado signal nyo, base malampuwasan ka mo, sang bag-o nga telco, kung magsulod na sa siyudad sang Iloilo. Sweat? Dibla? Ang ilan dapat ang smart ka globe, improve nyo ang inyo signal. Mas temprano. Kaya kung hindi nyo pag-improve, nga sang December pa na, ang hambal ni Presidente Duterte sa inyo, wise ang improvement, base mabutang ka mo sa alang-alang. Kaya ginpandaman na ka mo sa Presidente. So kagkapin pa may klase na, back to school naman, may brigada, eskwela na. So sa aton nga sa mga telcos kung nagapamati man ka mo, i-improve nyo signal nyo. Kamo sa globe, kag sa smart. Gani, nakakuha sang silver medal. May 10 milyones nga gin-finance to si Mr. Tanto, condominium sa Davao. Hatag siya. Naman niya mo, first Filipino man nga nakadala sang medal. Gani. Olympics, female.
Filipino. Ti nami kita ni kung nasungkit yang kwan eh. Unanimous man. Ha, unanimous di Decision. Mm. Ang isa pa nga Tag si 1.1 point. si Paalam pa. Si Paalam, oo. Base mapaalam ang kontraya kag makuha tabla. Sa pa to nga mag-gold. Kabay pa. Ara na sa atong linya. Balikan ta. Si Lieutenant Colonel Pinwila, sir. Mayong gabi si Johnny Diaz, sir. Kag si Sweet. Hello, sir. Hello, sir. Hello. Colonel Pinwila, sir. Batihan mo na ko, sir. I get gakuan gid scramble gid. Away, get. Sige na lang, sir. Sige na lang. No, bigado. Sige na lang, no. Salamatin na lang si kay Bangod nga grabing ulan. Ha? Sige, next time na lang naton. Okay? Noy? Pasalamatin na lang. I-text na lang. Sir, thank you na lang naton kay grabing ulan gid. Bundak ang ulan eh. Bigado gid ang signal ko, no? Naton, thank you na lang. Sa sunod na lang galing, maka-interview kita kay Lieutenant Colonel Penuela kay nagadula-dula ang signal. No, bangod nga grabing ulan. Pasensya gid, sir. Pasensya gid. 37 minutos na nakaligad sa alas 9. More power Iloilo, bringing more to life. Gapangita bala ka mo sang puro nga buko shake magkadto sa Ceres Terminal, Barangay Kamalig, Haro, Iloilo City. Kag pangita ang kiosko nga Sweetie Buko Shake. Ang Sweetie Buko Shake manamit ang templa barato, ang presyo kag saburuso katama. Ginagarantiya namon sa inyo nga pure gid nga buko ang ginahimo nga shake bangod astang tubod ginalakot sa pagtempla. Plus purified crush ice ang ginagamit kag wala sang kulba bangod chemist ang nagtempla sang Sweetie Buko Shake. Tilawin nyo, Sweetie Buko Shake. 38 minutos na nakaligad sa alas 9. Padayon kamo nga nagapamati diri sa Iloilo Newsline. Ara ang report ni Romeng. Kung ara ang report ni Romeng, pasudlong ko na lang, Noy. Okay. Okay. So, si Romeng, tawagin na lang. Romeng Antonio, para makuha ta. Parte ni sa presyo sa baboy sa antiki ito, gawang hala mga nagasagod sa baboy. Kay gulpig, yung panubuhan to sa mga manok bakal. Ang presyo, bangod guro ni sa importation. Bangod guro sa importation. Okay? Okay. Ano ko, no? Ate, okay lang. Kay Aileen Abelarde mayong gabi. Ibalo na to na report ni partner Ming Antonio. Live and direct dito sa probinsya sa Antique. Ba't kung inulan man dito sa probinsya sa Antique, kung inulan to, kung wala ulan, utod man, pigado yung mga telcos, pigadong inyo signal, pierde ka mo sang dito. Law, why pagani antina daring dito, pero perde ka mo sang dito. Good evening kay to Ariel Braza, Ed Kasidsid, kag Jennifer Villa. Pastor Kasidsid, mayong gabi, sir. Kag sa imo nga mga sumulunod mayong gabi. May signal gani sa Roros Dumangas. Dito, ang smart kag globe yang kadamo sang ila transmitter, why signal, Ay, ano man ka mo man. Araw, damdamo ka, no? Ano na? May mga mensahe? Ano na sa? Tanawanay na? Hindi mo sagad pinadala di sa mga scam nyo. Kamu nga mga scammer, hindi mo sagad pang biktima. Ay, budlay na. Ay, dirakali kay Dr. Tang sa City Health. Dok, duwan na kunok bulan, way maswelduhan yung mga ginpang-hire ninyo nga mga nurses, mga may aid, sa sweldo gijay. Since June, July, August, ay,
Ano, why ni sila gaklaon? Dr. Tang, liog lang manabi? Ha? Anong ginapangayo nyo na ang iya ka kumilek? Di paano magatag certification para saan mo nang iya ka kumilek? Mapamatudaan ngayon na sa registered voters de. Tiyabi ko nina, hindi, kag kung saan o panay mabukas ang kumilek, hindi nyo man pagswelduhan ng inyong ginpang-hire? Ha? Nga so, pila ni silak bilog? Sobra 50? Ano, pagutman nyo sila? Kag tapos ang biyayar, nga ginapangayo nyo, iya man niya sa mga negosyante? Di nga ginapangayo nyo sila na? Ano, may negosyo ni sila? Ang ginpang-hire ninyo? Amon niya, nag-remind ma lang kami, kay daw nakalabot blood diri sa amon, ang ina nga mga impormasyon, nga nagapangabay man sila nga, isikyo pa kita, katapusan, why pa sila sweldo nga ginpang-hire nyo? Ha? Ano man? Daw ka injustice niyaw? Abit, i-process nyo man na. Balan nyo nagid nga siradong kumilek. Balan nyo man na. Kagbalaan nyo man ang BIR para na sa mga negosyante nga ginapakumply nyo pa sa ila. Ha? Ay, sino man negosyo da sa inyo City Hall nga ginapakuha nyo ni sa ila? Nga sila ang magawad to, ano, may pamilya ka mo nga manegosyo? Yan na yung negosyante ang ginapakuha nyo. Nga BIR? Hindi ka mo conforme sang 10? Ha? Kag pagkatapos nga, iagid ka kumilik da son certification to, ha? Daw, temprano pa kita ka pamulitika niya. Daw nalat na ng taga City Health niya. Bayarin nyo na ang ilang pangabudlayan. Hatag nyo na, Dok. Daw pila nakbilog, baton kami di sa mga mensahe, oh. Gapamangkot malang kami. Kung matuod ni nga wala ninyo ginrelease pa ang ila sweldo. Kay nagakaon ini sila, may pamilya sila, plite sila, no? Pamahaw, panyapon sila, no? Ti ano ila igasto? Tigang sila balas? 44 minutos na nakaligad sa alas 9. Ambot kong kabalo ni si Mayor Jerry Triñas sa inyo nga mga patakaranda sa City Health. Kabay pa nga nabalaan ni Mayor rin eh. Laban-laban na. Sigahon kita. Nga hindi ni pag-itolerar ni Mayor, hindi ba Mayor? Kahit sweldo niya, hindi niya siling nga utang-utang ha. Sweldo iniya sang tao. Ang sweldo kay ginpangabudlayan nila, ihatag ninyo. Hindi na ya pwede nga, hindi nyo papag-i-release. Bangod nga may kulang sila sa requirements nga gina-require nyo nga hindi man available sa subong ang COMELEC kay ECQ pa kita subong. Ang taga-BIR ang ginapangayo nyo nga iyan ka negosyante nga ginakuha how come ang mga nurse nga gin-hire nyo ginapakuha nyo sa nga muna sang BIR nga para inaiya sa negosyo. More power Iloilo, bringing more to life. Alang-alang si Romeng. Ay, ara na. May kagasinyas-sinyas. Standby si Romeng Antonio. Live and direct sa Antique. Presyo sang baboy, nagnubo ang presyo. Meng, paliog standby. Meng, let's come in. Nandyan kamusta signal? Loud and clear. Mayo pa sa palabuton natong duwa. Ati, partner dyan ang report sa Lindra Regal sa probinsya ng Antique na reklamo ang mga hog raiders sa probinsya sa Antique bangod sa Nobo o kung tamaan ka na ba ang baklanay sa live na kilo kang baboy sa probinsya sa Antique.
bangod ang mga manok ihaw diri nga mga negosyante man nga gina-display sa kada tindahan o kung public market sa nagkailain nga banwa ang mga komprador lang ang ginanaminta na nagapang-ihaw para to ang per kilo na anda ginabuol ang per kilo kang live na baboy na anda ginabuol sa mga manok sagod o kung nagapanag-iya kang mga baboy nga ginabaligya man sa tindahan. Ang kilo nga nagalagaw diri presyo sang baboy kung magbakal ikaw karni 240 hasta 260. Ina nalasa na, ina makita mo amo na ang presyo sa tindahan. Pero ang baklanay nila kuha ay nila sang per kilo nga live sa mga manog bakal o kung manog sagod o kung mga hog raisers tag 120 gid lamang. Amo na nga perte ka barato kag nagareklamo sanda sa Department of Agriculture nga kung paano ma-regulate ang baklanay kag ginabarat lang sanda. Pauna kang nagasulod pa puno ang mga buyers from Metro Manila, mahal ang presyo kang live na per kilo. Ang baklanay kauna kang baboy, kung may baboy ka para dyan tag 150, 160 ang per kilo. So bawal gwa magahi o kung magkakang kang nakasagod kang baboy rin sa tiki. So bangod ang mga lokal na magbakal, ang nagabakal sa siya, nagadangat lamang o kung nagalabot lamang sa 120, bali na dura ang 30 pesos kag 40 pesos ang per kilo kang anda maksanay na amura ga reklamo sanda ay hindi kin makabawi ang anda gasto sa sagod sa karon. Sa piyak na bahin, update kang kaso kang COVID sa probinsya kang Antique, ang active cases sa Subong as of today, mga kabiyanan, naglabot sa 6 o kung 739. Ang kadyangan lang amo naman ang na-record na may pinakarato o kung saan nakumpisa ang COVID pandemic. Ang na-record nga active cases rin sa may probinsya kang Antique. Sa piyak na bahin ng kabiyanan nagapanguna gihapon ang banwa kang San Jose sa kabanwanan sa Antique na may pinakarato nga kaso kang COVID na 28 tanan barangay sa San Jose, 24 na karon, may 4 lang na bilin. 24 agin pa idalo mo nun sa granular lockdown. Kung sabihin, hindi na maglaba sa 6 kang kaso kang COVID ang na-record sa kada barangay sa banwa kang San Jose. Ang San Jose gyapon ang capital town amo ang isuntar kang COVID virus rugya sa probinsya kang Antique. Sa tiyak na bahin sa 380,000 plus sa mga Antiqueño nga amodya ang manginpon tariya kang vaccination program. Bali naglampot palang kid lamang na sobra sa 50,000 ka mga Antiqueños ang nabakunahan as of today. Kung ibase sa percentage, may dyan lamang 13%, 13% ka mga Antiqueños ang nabakunahan na rugya sa probinsya ng Antique kang lain nga brand kang COVID-19 vaccines. Amo niyang report, ang manulong tagi kadiri rugya sa probinsya ng Antique nga makuranon. Ako din si Romeo Antonio ng report para sa Iloilo Newsline. Madamo nga salamat sa report ni partner Roming Antonio live and direct sa probinsya sang Antique. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. May mensahe pagit sa aton cellphone, no? O, Doktang, ano na yung certificate of registration nga 0605 sa BIR, yan niya, Dok, sang negosyante, Dok, nga gina-comply,
nga ginapakumply mo ni sa gin pang-hire nyo haw, nga mga nurses ni, dason mga nursing aid nyo, ha? Ano, may manegosyo da sa inyo sa City Hall? Ang 0605, yan ni ka negosyante nga ginakumply sa Bureau of Internal Revenue nga hasta mga nurses negosyo man daw budlayaw. Daso nang kumilik, why ka mo nawag kay Mr. Jonathan Nasayno, Assistant City Kumilik Officer, nga kung saan o sila maabre, hindi sila ka-open to kay ECQ. Kung saan o mag-open ng Kumilik, amo man na ang pagsweldo nyo sa mga gin-hire nyo. For the meantime, ano sila? Manganga? Daw budlay niya, Mayor, ang ginapangayo sang City Health to, Certificate of Registration 0605 sa BIR, ang mga ginpang-hire ni, nga ginpanglawag tas nagligal, nga dapat mag-apply ka mo to, magpasa ka mo sa documents nyo, ano, mga manegosyo ni, mga negosyante gali ne? Ang mga nurses ni, ang mga nursing aid ni, kaya ginapakumply sila ni Dr. Kang Tang kuno ni sa Certificate of Registration 0605. Kadlawan, kamo sinisang iban nga nakaintindi. Kadlawan ka muna astang certificate of kung registered voter siya sa Comelec, timprano pa muna mulitik ka. Scammer na. Sige yun niya na, report sa NBI. Oo. Iyak profile sa ibang gamit mo. Sige ha. Ang IP address mo gagwa. Sige ha. Hindi na pagsigihan oy. Nga sagad ka pang scam. Ang profile number sa iba na mo pagin gamit mo. O nagapamating NBI, hari na, may-ari scammer. Gapang biktima ka ha. Habi mo kalusot ka dire si Lilo Newsline. Sa nasiling tana, sa mga listeners ka mga viewers tada, kung sino may ara-ara, no, basi mabulig-buligan tatong transport group. Sa text lang ka mo sa 0929-254-4135. 0929-254-4135. Ara nas dane? Ay? Alang-alang? Anong garing lang? Grabe man gurulan to. Sige, Sweet. Lawaga. Mayong gabi kay Zenny Villanueva Octaviano, kay Leet Casper Lee, kay Najima Tupas, Rachel May Sembran, kay Basil Bounce, Jennifer Villa, kag kay Angel Mine Alave. Nung dan, ginapag kami kontak da si mo. Ang cellphone mo basi sirado kung naka silent o kung off. No, i-check lang lihog. Kaya daw hindi ka gid malabot da, no, lihog lang. Domingo, mayon tat biyahe. Mayara nga gin palabot nga minsay si Guimaras Vice Governor Attorney John Edward Gando sa mga pumuluyo sang Guimaras. Nga kung mahimo, pabili na lang gid anay sa sulod sang balay. Hindi na sagad nga pakadto pa kare, no? Kayo basi way man bala ka mo sakyan. Yari si Vice Governor John Edward Gando sa iya nga pagpalabot sang minsay. Ay tagaan na tumabiso ang aton nga. I think i-finalize pa man ni Mayor Jerry
kung ano sila, we will advise our people, parti tila, na kung napaiway ang pagkadto pakari sa Guimaras sa mga panahon nagkatsempo, and that is the call of the city government na ang pagpangabay. No? But I think in certain cases, ay may mga exceptions posible. Mga emergency cases nato na abiyan dyan, posible pagkatuhukan sa gihapon. Ang sa akong nga pag-insinti, most likely na ang aton malang ang ginapangapay sa aton na gobyerno lokal sa syudad, posible na kung mapaiway malang ang hindi malang inerhensya, hindi nanay papahuway kita na sa mga adlaw. Oo, Sunday isa man kuno kadlaw. Of which we are supportive. Isa man lang kuno kadlaw, August 8, Sunday. Ako nang ambal ni Mayor. We will give it to the city government sa pagduso sa mga bagay na ginalantaw baka pamaayo sa atong pulo, and in fact the provincial government ang Guimaras pasalamat din kay Mayor Treñas nga ginkabig wala kita din dumilian kay ginkabig kita nga mga Guimarastong exempt sa executive order ni Mayor Treñas on hard lockdown. So mo nang ginapasalamatan kit sa mga umulo sa probinsya sa Guimaras, ilabi na gid ang aton nga mga nag-aubra sa syudad. At ang may kinanglanon, mga kapangumpras ang kinanglanon para sa atin pumuluyo. At least ginalaw ang mga Guimaras noon na makatravel, pakadto pakari. Tama. At nagpasalamat kita na sina abiyan dyan. Vice, thank you so much sa tinyon ginhatag ni mo diri sa Iloilo Newsline. Salamat gid, Vice Governor. Thank you gid abiyan dyan. Salamat. Stay safe. Thank and you. take care. Okay. Samtang alang-alang si Danny Villases, sa subong nga matinyo ni check nato na ang report. Upod sa kaya Roel Arbael, hibaloon nato na mga impormasyon nagikan sa probinsya sang Iloilo para nga ma-check man naton ang mga nagkalainabo sa mga kabanwanan sa probinsya sang Iloilo. Yare report. Upod sa kay Roel Arbael. Well, please comment. May daya din gabi Sir Johnny kag subong man in daya sweet doon kag sa aton sila nga mga followers and viewers nga nagatutok diri sa Iloilo Newsline. May daya nga gabi sa inyo tanan. Yari na mga balita nga aton sila nga madulong nagikan diri sa probinsya sang Iloilo. Una diri Sir Johnny no ang pagkatakop sang isa naman ka motor bangka dira sa banwas sang San Dionisio Iloilo. Kung sa diyan nagahiwat ang San Dionisio Municipal Police Station, subong man ang municipal bantay dagat sang San Dionisio Iloilo sang Seaborne Patrol kahapon kag ilas gini nga caught in the act mo na nga illegal nga nagapangisda dira sa kalalawran nga sakop sang San Dionisio Iloilo. Ining duha ka persona nga sakay sa isa sini ka motor bangka kag sangin sikyar no sang awtoridad ang ila sini nga mga dokumento no wala sila sang mapakita sa ila sini nga pagpangisda. So illegal nga nagapangisda ining duha ka persona nga ginkilala kanday Jofer Azuelo kag si Andy Talanas no Lonsay residente sang piak sini nga banwa sang Concepcion Iloilo kag naabtan gid no nga naga-illegal nga nagapangisda dira sa kadagatan no nga sakop sang San Dionisio Iloilo. So sa subong no impounded ang ining motor bangka nga ginadala sang duwa kag subong man no impounded man ang iban pagid nga mga fishing paraphernalia nga ginagamit sini sa pag illegal nga pagpangisda dira sa banwa sang San Dionisio Iloilo kag for the meantime no impounded din kag samtang wala pa mahikot sang tagiyan no ang nagakaigo sini nga penalidad sa sining nasambit sini nga duwa ka persona nga illegal nga nagapangisda no dira sa banwa sang San Dionisio Iloilo.
Sa dugang naton sining nga balita Sir Johnny no, isa naman ka lalaki no kun isa ka senior citizen no, 62 anyos nga lalaki ang nag-turnover na sang iya sining nga kalibre 38 nga armas utang dira sa Badyangan Municipal Police Station kahapon nga kun sa diin wala ini sang lisensya kag isa ini ka paltik nga 38 no nga ginapaningyan sang isa sining ka lalaki nga residente sa nga barangay Malublob, Badyangan, Iloilo nga kung sa diyan naisipan niya nga it's because man sa kampanya man no, sa Iloilo Police o kung Iloilo Police Provincial Office ining uplantikal o kung tukhang kontra armas tuthang so naisipan sing sining 62 anyos nga lalaki nga turnover ang iya sining paltik nga 38 nga armas tuthang dira sa Badyangan Municipal Police Station. Sa duwang nato na nga balita Sir Johnny no, ginhiwat ang insert na lang nato no, giniwat ang 26 PCR o kuno Police Community Relations Month culminating activities ang Biyernes no, sa through virtual culminating activity sang Iloilo Police Provincial Office kag gina o kuno sang Police Regional Office 6 kag nakakuha no sang madamo sining award ang Iloilo Police Provincial Office consider sa individual category no, halos nakuha sang Iloilo Police Provincial Office kag of course kinapaganahan sang ila sining Provincial Director Police Colonel Gilbert Guerrero nga consider nakuha no sang ni Provincial Director Police Colonel Gilbert Guerrero ang award no as a standing PICAD Senior Police Commission Officer for 2021 no kag of course ginsundan man ini sang outstanding PICAD Senior PNCO man no, ini nakuha ni Police Master Sergeant Andro Capalla sang Lambunao Municipal Police Station kag ginsundan man no sang ini nga award Sir Johnny no, ini sila mga contender no para sa Police Regional Office 6 sa 26 PCR month kag nakuha man no sang Limery MPS ni Police Staff Sergeant Jerome Marapo ang award as sa individual category as outstanding PICAD Junior PNCO kag nakuha man no ni sa inyo pino nga category nakuha man ni non-uniform personnel Christy Flores as outstanding PICAD in UP no, nakonsiderahan daw halos sa 5 sining award o kung sa anom sining award nakuha gid sang Iloilo Police Provincial Office ang nasambit sining mga individual awards no, sa bilog nga sa tanan nga province no, sa pito tanan sining or sa anom sining province sang Police Regional Office 6 no. Kag ginawardan man as best performing PNCOs ginkuha sang ginkuhaan man no sang top 5 no best performing PNCOs ang Iloilo Police Provincial Office kag ang nagpanguna diri no o kon ang top 5 no sang as best performing PNCO si Police Staff Sergeant Mencho Villanueva sang Carles MPS kag top 4 diri no si Police Staff Sergeant Aldrin Loma sang Dueñas MPS as bilang top 4 best performing PNCOs no kag as top 3 naman as best performing PNCO si Police Staff Sergeant Christy May Kabangal no sang Leon Municipal Police Station kag ang top 2 no sang sining best performing PNCO sa ini sa IPPO lamang no si Police Staff Sergeant Jerome Marapo sang Limery MPS kag ang nagpanguna no as top 1 as best performing PNCOs sang IPPO wala sang liwan kundi si Police Staff Sergeant Rachel Ilumbano sang Lambunao MPS. So mo itong madulong naton nga balita Sir Johnny no nagikan diri sa probinsya sang Iloilo. Sa gihapon ni Sir Roel Arbayal para sa Iloilo Newsline. Madamo nga salamat sa report ni Roel Arbayal nagikan sa probinsya sang Iloilo. So stay tuned lang diri sa Iloilo Newsline kay may mga balita sa probinsya sa mga nagkailangan kamanwanan ninyo diri mabatian sa Iloilo Newsline. Kaina nakagwa na sa prisuan, nakapiyansa ang isa sa 3 ka mga ginatudlong nga suspects nga naga hold up sa GNT Express
sa pututan nga nagtaban sang 1.7 million pesos. Ang iya nga piyansa 90 million cash. Kag ang isa dire sa tatlo ka mga suspects si Reynold Piña. 90 million, 90,000. Correction, 90,000 ang iya piyansa. Kibot man ko. Kay 1.7 ang gintaban to mo. Kag ginatudlo sila suspect. So 90,000 ang piyansa ya. Kagwa siya. Pero ang duha, ka mga suspect, way pagisang kumplito nga pangalan ang aton nga mga pulis. Yaring confirmation nagikan kay pulis Major Seriaco Esquilarga ang hipisang Pututan Police Station sa confirmation. Ay na-release sa kanina before 4 o'clock ng hapon. Oo. Saan sa sir na kailan ng kaso na pasakaan? Sa Sabado? Ano nga kaso, sir, ang ipasaka? Robbery hold up violence intimidation. Robbery, hold up with force and intimidation. Yes, sir. Yes, sir. Oo. Magluwas sa kay Reynold Piña, sir, sino pa ang napasakaan? May mga jandos. Ito, sir, jandos. Mga pila, sir, kabilon? Dua. Dua. So, bali, tatlo lang sila tanan. Yes, sir. Yes, sir. According man sa sir. According sa witness natin, tatlo. So, mo ni John Doe kag si Peter Doe. Yes, sir. Yes, sir. So, kaina, nakapiyansa na dason, sir, si Reynold Piña. Yes, sir. Yes, sir. Mga pila ang piyansa niya, sir, ang bilban niya? 90,000. Cash ni, sir, ang din piyansa Oo, niya. kasman 90. Grabe, no? Damo ko kwarta nila, sir, no? Nakabil sa kasman. So, ang duha pa niya kaupod, may identity na, pero way pa sang complete gid nga pangalan. Actual, sir, sa identity, wala ka sa mga italian dahil sa doon na kapag. Bangod nga, wala gid sa nagkooperar, sir. Yes, sir. Yes, sir. Si Police Major Seriaco Esquilarga ang hipi sang Pututan Police Station. Yang ginatudlo ni nga suspect taga Carmelo Banati. Puli na si Reynold. Ang duha pa ka mga suspects. Tiyan mo pa ni ginapalibugan sa mga pulis kan kanday sino ni. Wala na kita sa nga tinion sa party sa update sa COVID, no? Sa Western Visayas, Philippines, kag worldwide. Apasan nyo na lang sa Facebook page sang Iloilo Newsline. Ang top 1 subong, no, nga damo na infect, Aklan. Sobra 500 ka mga na-infect subong sa COVID. At ang probinsya sang Iloilo, sobra to 100, di ba? Ang syudad, way klabot sin. Amo nang manami nga balita. So, tanawan nyo lang sa Iloilo Newsline. Salamat sa mga listeners sa mga viewers. So, amo na sa kaina, sa panawagan ni Mr. Raimundo Boyet Parcon, Presidente sang Iklauda, base may ara-ara kamo, no, nga may sulusobra, kay ti mauntat biyahe sa Domingo, kaluluoy man ang ilang ang mga miyembro ng mga drivers. Base may sulusobra kamo, kag may ara kamo hamili nga bulig, pwede man kamo makadiretso dito sila makabulig sa Iklauda. O kung pwede man kamo nga maka-text dire sa 0929-254-4135. 0929-254-4135. Sa mga bago nag-subscribe, thank you so much.
Labi na kay kapid. Linlin. Okay, subscribe o kung pasagod ko sa iya. Siya ba yung tuition ko mo? Thank you. Sa inyo nga tanan. Liyog lang ko palaptasang maayo nga balita. Mayong gabi man kay Sha, kay PJ, kag kay Baby Polpol, kay Cute, kag kay Ilan. Salamat sa pag-subscribe. Happy trip. Happy trip kay Cute. Kay Ship Captain Roel Malones. Kay Chirel Silauso Malones. Sino pa to? Ang bata niya? Kay Isabel, kay Irene Malunas. Sa mga kabataan nila da. Kay Sa si Sagay Josh. City. Thank you so much sa mga miyembro ng Philippine Coast Guard. Thank you, Gid. Sa mga pulis nato nga nagamonitor. Kay Corporal Sanchez. Kay Mami Imsi. Thank you so much. Ayaw lang nga pagpamati. Mayad lang nga pagpamati sa tanan nga makatapos sa media. Ngayong gabi man kay Nang CJ, kag kay Cookie Sato. Wala na kita sa antiniyon sa aton nga pagpangalagad. Diri sa Iloilo Newsline kita naman kita buwas. Ang World Health to. Kaya siling na sa Pilipinas nga preparar kamo oxygen. Supply. Sa Cebu to, nagpauna-una to sila pila sa oxygen. Ano to? Chungwa. Hospital siling isang classmate ko to blado mo to. Daw dito ko na ti consultant to sa sang to siling ko to bla ano to gani. Iban to gapila mga ginahapo pa to kag Ara Inubo. sa salakyan. Hindi ang sila kadto sila sa pharmacy kag pauna sila sa oxygen. Palumban ito. Makon mo na. Tiga pa andam ng World Health Authority pa batita ni buwas ang ilang panugyan. Standby lang kamo diri sa Iloilo Newsline kay damo diri balita. So diri lang kita kutob sa atong nga pagpangalagad. Salamat sa inyo nga pagupod. Kag pagpamati. Kabay pa nga base may ara-ara kamo sa nasiling tana, mabuligan ta ang transport group, no? Salamat gid. God bless us. Ako si Sweet Don Gamarcha Diaz. Ako naman Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat. Kag Kag mayong gabi, Pilipinas.